Mga ginpang depopulate nga baboy sa probinsya sang Iloilo naglabot na sa kapin 1,300. Pork Festival ginaduso agud mangin ASF free liwat ang kabanwahanan sa Iloilo. Ini gitutukan ni Zen Kilantang. Humalin sang nag-umpisa ang pagpang-depopulate sa mga baboy sa probinsya sang Iloilo, nagdangat na sa 1,365 ang mga ginpamatay halin sa Oton, San Miguel, Alimujan, Leganes kag Santa Barbara. Bangod dako ang epekto sang African swine fever sa hog industry, ginduso sang Iloilo Provincial Government ang Pork Festival sa mga banwa nga nalakip sa red kag pink zone. Kabahin sang biosecurity measures ang containment kag prevention agud mangin ASF free ang mga banwa. Suportado sang probinsya ang mga aktibidad sa mga LGU. Nahibaluan nga na-schedule na ang Lechon Festival sang Santa Barbara, Iloilo sa November 27, samtang ang banwa sang Oton may aktibidad man nga ginpatigayon. So the point of the festival is creating events, working with the municipalities to stimulate the consumption of, para makaon naton ang pork. Kaya bisan ano nga buhin, dako nga bagay para sa aton basta sige lang buhin naton sa sulod. So that we can eventually recover. Sa subong, ginahanda na sang probinsya ang bulig pinansyal nga igahatag sa mga apektado nga hog raiser. We are positioning to give our assistance. Ginatanaw natin kung paano nag-develop ang uton. Nakita na natin. That is why we're laying down the assistance. We are finalizing the guidelines. Kag mahatag kita sa uton sa red zone natin. Sunpadayon na kita. And nag-ayo na kita sang duga nga pundo paagi sa aton nga supplemental budget which is now pending. Samtang sa banwa sang Tigbawan, Iloilo, ginlunsar kahapon ang Lechon Avenue. Tinutuyo sini nga mapalabot sa publiko nga ASF free ang mga ginabaligyang ababoy sa banwa, hag makabulig sa mga manuglechon sang banwa. Hiwaton ang highlights sang aktibidad sa December 15 kadungan sang Christmas lighting sang banwa. I'm very happy to say and I'm proud to say nga bisan siguro mga more than a month ng ASF nga paglupok ilya umpisa sa Uton. We're happy to say nga Tigbawan niya still there is no reported or recorded ASF case. Upoy Kirmal Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.